Mga puso, aton kilalahon ang mga tawo nga paagi sa kapisan sa paghimo sang silig nga paypay nahimo nila nga makatibawas sa kapigaduhon. Masobra na duha ka dekada nga nagabaligya sang paypay diri sa downtown Bacolod si Tatay Felizardo. Wala sa payan nga may kasablagan sa lawas, padayon ini nga nagapanikasog agud buhion ng pamilya. Pisang kagit kay nga kung nanong imo kaluyagan mabakal mo giday hindi nga masiling ka nga muni mapala ka lang pong ko ga drive pa ko gani. Ang iya mga paypay ang ginabulante man sinisa ng kalailain nga parte sa probinsya, pamatuod sang iya prinsipyo. Ang mapisan, hindi magutman. Depende na sa tao. Galing kay tao subong paano-ano nga way man. Isang purok siligan sa Barangay San Miguel Murcia nga nagapanguna sa paghimo sang paypay sa Negros Occidental. Simple man tulukon apang hindi mahapos ang paghimo sa mga paypay. Mano-mano ang ginapana ang tiger grass o kun udyong gikan sa kabukiran. Bauti ginasaning o kun takos ang paypay agud wala sang makalusot sa kada bugkos. Ang pamilya Cansino nangin maayong pangabuhi pinagi sa paghimo sang mga paypay. Karin sa pagpamuno o kun pagplastar sang sirhig, paghimo sang pattern, panghiris o kun paghusay sang paypay, kag pangwaswas. Ang ini nga obra ang nakapaeskwela na sang madamo kabataan sa kolehiyo sa barangay kag nagbag-o sang ila kabuhi. Ay budlay sir mapulaw gid sir ang adlaw gid nang umuman gabi. Si Nanay Feby, proud sa abilidad nga hindi matupungan. Ay makadlawat kami bugas, makabakal kami sudan, makabakal man sang amon kinanglanon. Para kay Tatay Felizardo kag mga residente sa Purok Sirhigan, ang tagsa kamahuman kag mabaligya nga paypay ang nagasimbolo sang ila tagipusoon nga wala nagapanghayhay. Upod, kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.